number 4, 5 ka mga aspirants para sa Sangguniang Kabataan Elections ang gin-turn down sa COMELEC Bacolod bangod overage. 5 tanan ka mga nag-file sang Certificate of Candidacy para sa SK Elections sumalin sang Lunes ang wala ginbaton sa Commission on Elections Bacolod. Suno kay COMELEC Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, kalabanan sa ilang mga overage. Pila sa ila gikan sa Barangay 11, Barangay 5 kag Barangay 20. May araman sa mga kandidato nga himata sing incumbent Barangay Kagawad. Sandig sa SK Reform Act, ginadumilian ang second degree consanguinity para sa mga magapapili sa SK elections. Liwat man nga nagpahanumdum si Kanya sa mag-file sa ila COC para sa SK elections nga dapat hindi sila maglapaw sa edad nga 24 anyos o kung nubo sa 18 anyos sa adlaw sang piniliay. Magapadayon ng filing sang COC sa Robinson's Place, Bacolod sa Setyembre 2. Gani ginalauman sa pamunuan sang COMELEC nga mapaiway ang pagdagsa sa mag-file sa deadline. Sa karon, nagalabot na sa masobra 800 ang naka-file sang ila COC para sa barangay kag SK elections. Kompleto lang nga COC and mas early mas maayo kay para kanila kita pabalik-balik. Notaryado, may documentary stamps, may passport size nga ID nga klaro. Yung kaysa ni klaro ilang mga ID so ginapabalik na.